DepEd Schools Division of Antique nagpatigayon na sang validation sa natabo nga pagpangmartilyo sang grade 11 students sa iya ginikanan sa banwa sang Aninii. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Gilayon nga nagpatigayon sang validation ang DepEd Schools Division Office ng Antique angod sa natabo nga pagpangmartilyo sang 16 anyos nga grade 11 student sa iya ginikanan sa banwa sang Aninii. Una na ginpahayag sang Aninii Police nga base sa ila pagpangsisa nagagawa nga na-depress ang bata kag na pressure sa modular learning. Apang suno sa SDO Antique, hindi direkta nga maangod sa modular learning ang natabo sa bata kag sa baylo may iban pa nga posible personal kag pribado nga rason kung nga natabo ang insidente. Samtang ginpahayag naman sang isa ka mental health advocate nga dako ang papel sa mga ginikanan sa paggiya sa mga kabataan agud malikawan ang depresyon. Kaya kita open communication sa aton mga bata, no, parents kay mga bata may open communication para mahambalan sa mga bata, no. Kung may mga problema sila ang una nga palapitan sang aton mga pamatan-on. Ginpakigbahin man ni Ledesma ang pila ka mga pamaagi agud makalikaw sa depresyon kag anxiety. Breathing exercises, being mindful, no. Also may ara man nga mangita kita sa mga bagay nga pwede kita ka-relax, no, or ma-distress kita. Hobbies outside, no, sa aton mga modules, for example, kag pwede gid ang exercise. Dugang pa sini, hindi magduha-duha nga magpangayo sang tabang ilabi na sa mga eksperto kung makabatsyag sang tuman nga kasabo o kun stress. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.